ang conveyor makaksyon sang Leonero Brido Group diri sa probinsya sang Negros Occidental, a former governor si Sir Lito Cosculluela. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Mayong gabi, Brian. Mayong gabi, Dastanan. Aha. Yes, go ahead. Yes, why pa man nakaabot ni si Madam Lene before may mga allegations na, pero do ka slight pa lang to nga mga allegations. Pero after sang Friday night nga kaina gali na istorya ko si Gov, hindi gali si Tintamil ang crowd, no? 86,000 gali, no? Ang sa Bacolod lang. 86,000. So nagwa ining mga do Armalite ba no, attack binarak man nga mga allegations kontra sa iya halin kahapon tob subong. Sir, una anong imo mahambal regarding siniman? Well, una sa tanan, kuan na ni ining daw masiling mo daw halos matupa na ni siya sa black propaganda or scare tactics, no? Nag-issue sang statement ang spokesperson sang NTF-ELCAC, no? Kagamuni gina-akusar si VP Lening nagaplano nga magpatindog sang isa ka coalition government nga kaupod ang CPP-NPA NTF. Grabe, no? Of course, masiling ka, that is ridiculous, no? Una sa tanan, gindeklarar na nga terrorist organization ang CPP. Paano ka maka-coalition sa ila sina kung na-deklarar na nga terrorist organization? But silingon, a president who does that would actually be courting legal complications aside from other dangers. Kung magsulod siya sinangakuan, natudla na sinada si Duterte mismo. Bawat madumduman pa sang publiko nga pagkapungko ni Rodrigo Duterte bilang presidente, anong ginhimo niya? Ginhagad niya ang CPP, NPA, NDF, ang CPP, ang NDF mismo, ginhagad niya si Jo Maria Sison. Remember, gin-endorse man siya, may harapan na sila televised nga conference nga istorya sila nga dua, no, sang kandidato pa lang siya. Pagkapungko niya bilang presidente, ginpasudlan niya gidyang iya kabinete sa mga representante sang NDF. Yes, correct na. Kag tapos nadudla man siya. Kay ang ginapangayo sang NDF nga coalition government kag may bilang may say sila sa kung ano man niya ang agenda sang gobyerno. Di kundi ang hambal sina any president would say the same thing. Ginahagad ka mo mag-intra diri, sunod ka mo sa amon nga ginaplastar, hindi ka mo magdikta. Di ba? So, kabalo na ni tanan nga presidente, many attempts before nga may istorya kita, may peace talks, di ba? Yes, correct. Which have all failed, no? So, butsilingon, ining aligasyon nga plano naman niya si VP Leni kung magpresidente siya nga ma-coalition government, it borders on the ridiculous. No, scare tactic na niyang ginaubra nila, base pa lang may maintuan. No? It's impossible. And of course, si VP mismo nakahambal na publicly, no? In fact, nagwa na ni sa kahanginan kag sa newspapers ang iyang mga statements nga pwede ba hindi niyo na pagluba, hindi niyo na pag-ikuan. It's a lie. Ang hambal niya, it's an outright lie. No? Ako niya tawag na actually propaganda na no? So may mga statements si VP Leni nga, for example, nabasahon ko si mo, Brian, kasi wala mo makita ni. I will not form an alliance with such people, referring to NDF, CPP, NPA, or those who believe in them, no? Ini mga ang campus ang NDF nga nagapati sa armed struggle. Okay? Ang priority yan ni VP Leni is to work in a peaceful way.
for the dignity of every Filipino or every person, no? So wala sang plano kag wala sang, in fact, not even nga may istorya or suggestions kay kabalo naman tanan nga hindi pwede. Pwede maistorya kung ano ang mga programa nga makasabat sang root causes ng insurgency, no? I think amo ning dako nga diferensya kay man ang ginasugid sang NTF-EL Subong nga they have made considerable gains sa anti-insurgency. Yes. No? Through the Barangay Development Program. Kabalo Mangguro Brian, Yes, may projects ining na sila. program ni, no? Ining Barangay Development Program, May mga barangay roads na sila kung ano na projects. ang ginpain nga pundo sang nagligad nga tuig daw kundi ko magsala 16 billion, Yes. 20 million kada barangay nga madeklarar nga hindi na welcome ang NPA. NPA free na siya. Kag ma-declare siya as NPA free. Okay? So, but silingon, ginhambalan mong pumuluyo sa isa ka barangay nga kamuhambal nga hindi na kami konforme nga ariding NPA, kay para nga mapremyuhan kamo sang Barangay Development Fund nga 20 million. Okay? Kundi ang gwa sina, nantuwag sila man, sirhan mo ang portahan para sa presensya sang NPA, no? Assuming nga mangin successful ina. Kag tapos ganon mo ang pumuloy nga aring premium nyo. Barangay Development Fund. So din makadto may infrastructure, dalan, eskwelahan, barangay hall, tamo water system, etc. Pero ang question, nasabat ang root causes ng insurgency in the first place. Duara mas lagyapon? Ara mangyapon ang may simpatiya para sa NPA. Hindi man na magkambyo kay tungod nga ginpakaayo mong dalanda. Kay man lain nga mga tawag sini, lain ang mga rasones kung nga sympathetic ang isa ka tao sa NPA. No? It could be injustice, it could be extreme poverty, it could be nga na-victimize sila sang military brutality. Damo na rason, no? So, but silingon ining program nga premyuhan mo kung ma-declare ka NPA free or cleared barangay mo ng term nila, cleared barangay, pwede gina nga himuon sa barangay. Subong, sige, mapadeclare ta, cleared kita para may 20 milyones kita di. Pagkatapos, amat-amat man lang na balik liwat. Di ba? So, in other words, ako niya personal opinion ko na nino. I don't think ang ini nga program will work by itself. Nami na siya nga entry point nga masiling ka okay para nga makadulong kita sang development, sang progress sa inyong mga kabaranggayan. Kinahanglan nga mangin matawhay, no, matawhay ang pangabuhi sa tao, ligwa magnegosyo, tanan mo na, no, kag may oportunidad. Kag ganon ang presensya sang armed elements ning insurgency can be a deterrent to development. So kinahanglan pangitaan ta sang paagi kung paano ini masolbar ang ila presensya nga ginahatagan sang simpatiya sang tao. Kaman hindi man na sila makabilin, makatiner sa isa ka lugar kung ang pumuloy hindi konforme. Pareho bla sa Kanto Manyog. Kadumdum ka pa sang zone of peace. Di ba? Ang pumuluyo mismo without any prodding from government. Wala to ya NTF-EL nga nagsiling sila nga himuan yun no? Initiative sang pumuluyo upod sa simbahan. Anong inimo nila? Nagdeklarar sila yang zona di sang pagidait ang amon lugar. Kag tungod sina nga zone of peace kami, hindi kami konforme nga may nagasulod diri sa mga armado nga elements. Both NPA kag military hindi kinahanglan ng armas diri sa amon lugar because it is a zone of peace.
Pero nag-aayo kami sa gobyerno kung pwede, madulungan nyo kami sa ginatawag nga development. Buligan nyo sabat ang amon problema sa pangabuhi, sa kayong lawas, sa eskwela, sa edukasyon, tanan. No? So in other words, you create the conditions conducive to peace. Hindi mo na kinahanglan niya i-bribe or i-premiuhan ang tao kung gusto nila. Magdeklarar sila nga cleared ang barangay kay artificial ang ina nga pamaagi. So baliskad ang proseso. No? Munang nasiling nila kung isa kuan na mo komplikado nga debate. Diin ang mauna ang paghidait o ang development. Ang iban kasiling development first, peace later. Ang iban kasiling peace first, then development. After. Diba? Kuan ini siya, balansiyon ini siya. No, it cannot be as simple as saying deklarar kamo anay nga NPA free kamo dahil dulong na mo ng development. Diba? So anyway, sa issue nga ginpahayag ning spokesperson sang NTF-ELCAC. Number one, ridiculous, no? It's a ridiculous and incredible allegation. Number two, naghambal mismo si VP Lenny kag recorded kag ara sa media nga there is no such plan for a coalition government with the NDF, CPP, NPA. Okay. No? And she does not agree with any elements who believe in armed struggle. But she also believes in inclusive governance. So kung luyag yung mag-istorya, kag may istorya kita party development, welcome ka mo. Pero hindi ka mo mag-istorya nga tumbaw ng gobyerno. Diba? So, again, mo na, black propaganda ini, fear, ginahampangan ang aton apprehension, kuan di siya ining scare tactics ang ginausar. Kay nakita nila siguro nga nag-snowball ang support for VP Lenny, kag siling nila guro nga, kuanantan nila ni habuyan ta naman isang moton ano to siling mugi na gabarak naman. Gabarak ng mga allegations. Ang mga aligasyon, no? Why naman sila sang iban may ihambal? Di ba? So, pangitaan lang nila black propaganda o saran sang scare tactics kag hoping nga maintuan naman nila ang pumuluyo. Kasubo, no? Because kung tani, masiling sila nga okay, kamo nagapati sa kay VP Lenny, kami nagapati sa diriman niya, no? Amo man niya amon programa. Yes. Bilang amo na tanig, amo man ginasiling sing iban nila. Nga hindi na lang kita magbirahan ay makonsentrate na lang ta anong inyo programa anong amon. Amon na dapat. Dira dapat. Yeah, ti gubanay. So black propaganda mo naman liwat ang hampang. So, sir, because my time medyo kuan gid siya katama, ano ang imo ipanugyan sa buong gabi sa mga supporters ni Madam Lenny diri sa aton sa Bacolod kag Negros sa mo sini nga mga sitwasyon subong? Well, ang una gid sa tanan, ginapangabay ko lang no, nga mag-andam na kita kay daw amo na matuod ini nga daw naga-intensify ang black propaganda kontra sa kay VP Lenny, no? Hindi lang ni party sinisang red tagging ni damo pa na, no? Including itong namit lang mahugina nga kaagi naglinis siya kuno pakasal sa isa ka NPA man. 15 anyos pa lang siya. 15 anyos pa lang siya. That has all been proven to be fake news. So hindi kita magpati sang amon ni klaseng istorya. Labi na gid kun unverified nga mga sources ang natawag nga balita, no? Black propaganda laban nina. So mag-andam kita, no? Ikatuha, nagpasalamat kit kuya sa tanan nga nagtambong sa amon mga nagkalain-lain nga mga rally sang Pitsa 11. Puertito? Puertigit, no? From San Carlos all the way to Kabangkalan, tapos diris Bacolod. Ang dako gid nga ginabatsyag gid ni VP Lenny. Ang iya gid kinakalipay. Mabatyagan niya gidya ang pagpalangga sang pumuluyo siya. Lain mo makita mo, i-compare mo blang rally sang iban nga mga kandidato kag sa rally niya. Si VP Lenny ginamab
Grabe, no? Gusto Hindi mo na magpa-picture. mapunggan. Abi mo, Brian, siyang dito sa Kabangkalan. Pagkatapos ang iya mensahe sa sulod siyang gym sa KCC, ginmab siya, no? Mhm. Siguro mga 15 minutos antes siya namon Kagwa. mapapanaog sa stage. Grabe, no? Kay tungod nga ginalibutan, hindi man siya ka hindi, kay amo ginambatasan niya eh. Pero tante, wala ka pang wakling siko. Wala. Pero ang iba niya nga mga aid, kag mga security, pakita sa akon, mga kalabag grassman. Kaya ginapang, ginapang butong. Pagya kami da, kayo mapaselfie kami kay Lenny, etc. Tiyato man yang isa, mando man lang, sige, selfie, smile, tanan na muna. 15 minutos antes namon siya mapahalin sa stage. Kay tungod nga ginamab. No? Pero, of course, kanami isang pamatsyag niya kay mamabalaan mo man eh kung ginsugo o wala. Iniya genuine anong tawag mo naman anong nami usaron nga term ang pagpalangga. Support, love. Oo, from all over halin dito San Carlos hasta sa Kabangkala hasta La Carlota of all places Why mahadlok ang tao magpakita dito sang ila support para kay Lenny. Amo malaning ako na, if in case gidman nga magdaog siya, ibalik lang ang Negros Island region. Pangitaon ko gidman. Kadua ko ginaya masulit siya. Ma'am, basi lipat ka siya mo na. Pagkalipat na, hambal niya na sang November, sang December, kagsubong naman Marso na hambal niya. She will support the NIR. Very sure ginaya. Sige. With that, former governor, salamat gisi mga time kag pagpaintindi liwat sa Negrosanan ka Bacolod no regarding sa. Sige, Brian, thank you kita. Kag saliwat, nagapasalamat kit si VP Lenny sa aton pagpakita sang pagpalangga siya. Thank you very much. Thank very you, much. sir. Evening, sir. Maayong gabi. Firing line. Former Governor Lito Coscaluela